Mga bouncer naman kag mga gwardiya ang personal nga atubahon sang kapulisan agud matap na kag makontrol ang pagginahod kag ang pagsinaot sa isa ka kontrobersyal nga bar sa may syudad sang Bacolod. Aring balita nga aton gintutukan. Matapos ang paglapkas ng kontrobersyal nga video sang pagsinaot sa isa ka bar sa Bacolod City, igapatuman sang Police Station 2 ang hugot nga pagmonitor kag pagronda sa among nga lugar. Luwas sa ginahod, masami, suki ang mga parokyano sang establishmento sa reklamo nga alarma kag iskandalo kag hinubog nga away. Amo na mga Friday, Saturday, weekends, amo nang kinakadamo na tawo, amo na inadeployan naton sa aton na pulis kag isa pagkakandak ito sa mga saturation kag ginakadtuan naton ng mga store owners kagamuman mga security guards nila para ma-remind sila. Sa imbestigasyon sa kapulisan kag Women and Children Protection Desk, wala sang business permit ang bar kag posible nga masira. Sa moto nga video na nagwa, dapat na mangin aware man sila kung anong kakalatabo silang bar. Pulo ka mga tag-iya ang ginimbitar sa opisina sa Barangay 5 nga magupod sa dialogo buwas nga adlaw. Apang, masami, hindi mismo nga tag-iya ang nagatubang sa opisyal sang barangay. Una naging pamatukan sang konseho kag kapulisan ang sensual nga pagsinaot bangod madamo sang minors ang kabahin sini. Ang punong barangay sa Barangay 5 kag kami man diri sa Police Station 2 naka-meeting na pagi man sa coordination sa mga tag-iya na sa mga bars na kag restaurants. Personal naman nga istoryahon ang mga gwardiya kag bouncer agud makontrol ang ila pinasahi nga klase sang pagsinadya.